Nagpaandam ang Iloilo City Police Office o kuno ICPO batok sa notorious nga kawatan nga ginatawag nga si ATM Queen. Ginapahayag nga modus ang suspect nga ginkilala kay Lona Lindy Pedro, 40 anyos, sang Barangay Gustil Paz, amo ang magpakuno-kuno nga mabulig sa mga biktima ilabi na sa mga tigulang agon mag-withdraw sa mga kwarta sa ATM. Suno kay ICPO spokesperson Police Major Sheila May Sangrines, madamo na sang nabiktima si ATM Queen sa syudad sa Iloilo. Sang Pebrero 25, isa ka 62 anyos nga babae ang ginbiktima ni De Pedro kung sa dinataban niya ang 130,000 pesos nga cash sang biktima. Sandig sa records ng ICPO, may 13 ka kaso sang theft, malicious mischief, swindling, kaga pagbayolar sa Access Device Regulation Act of 1998 o kon Credit Card Violation Act sa Iloilo City, Sara, Iloilo, Bacolod City kag sa Lipa City, Batangas si De Pedro. Sang tinalikdan nga Pebrero 3, ginserbihan man ini sang warrant of arrest sa kaso nga theft apang nakapiyansa. Kag ini si Kamanderang Carl Garganera nagabandera sa matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan si Iloilo, Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.